Tiyempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ulunan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kasugid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo maybuloan angon sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management ukon paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, makompost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang multi-purpose environment cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang solid waste management program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay ukon cluster sa mga barangay. Sandig naman sa citizens supervision sa Section 52, may gahomang Guyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Ano ang cyber libel? Inigangay man sa libel. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, pass-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone.
Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Sa gabing malamig, wangis mo'y bituin sa langit. O tanglaw sa gabing tahimik, larawan mo nagbigay pa sa'kin ay gising at magbangon sa pagkagupiling, sa pagkakatulog na lubhang mahimbing. Buksan ang bintana at ako'y dungawin nang mapagtanto mo ang tunay kong pagdaig. O ilaw sa gabing malamig, wangis mo'y bituin sa langit. O tanglaw sa gabing tahimik, larawan mo nagbigay pa sa'kin ay gising at magbangon sa pagkagupiling, sa pagkakatulog na lubhang mahimbing. Buksan ang bintana at ako'y dungawin nang mapagtanto mo ang tunay kong pagdaig.
Mayong gabi naman sa liwat sa aton nga mga palangga nga mga tagpalamati updanay naman kita iririmaw taton. Kung sa insakto na iririmaw taton, no? Updanay naman kita diri sa palatuntunan Bumbo Harana kag iban pa. Upod sa gyapon sa inyo anchorman ini si Bumbo Daniel Lecciones. Tubtub kita sa tag ng alas 9 sa aton nga pangalaga diri sa palatuntunan Bumbo Harana kag iban pa. Magalingaw naman kita sa inyo sa sininga kagabiyon tumtum sa tag ng alas 9. Present na ng aton nga mga kupdanan, mga classmates. Okay na kamuda? Nakapanyapo na kag prepare na sa planyaponon. Ang iba nakapanyapo na, iba wala pa. No? Pareho sa akon, wala pa kaya kapanyapon. Pero okay lang, may problema. Importante, inupdanay kita diri. Sa palatuntunan, Bumbo Harana kag iban pa. Magadulot kita sa mga matahong nga mga lalantunon, mga kabyanan, sa gyapon kita ang magapagigupod sa inyo sa siniyang kagabihon tungtong sa tagna ng alas 9. Makita banwa ang ining palatuntunan sa Facebook Live kag sumuman sa YouTube channel sa Bumbo Radio Bacolod. Gani may duha kamo ka opsyon kung sa diin kamo magpadala sa inyong mensahe. It's either diri sa comment section sa Facebook Live o kung sa YouTube channel. No, may duha kamo ka opsyon. Sa pagpadala sa inyong mga mensahe kapag lantaw sa siniyang nga palatuntunan Bumbo Harana kag iban pa. So inupdanay kita kag hindi na kamo maghuya-huya sa inyo yang mga pagpanamyaw dira kag kung ano man ang gusto nyo ipalabot diri nga mensahe sa nasiling ko na pwede ninyo mapadala paagi sa Facebook Live o kung sa YouTube channel sa Bumbo Radio Bacolod. 11 minutos ang nakaligad sa tagna nga alas 7. Do una pinakauna gid nga nagpanawag diri si Sister Fe. Do ang iyang request is usahay, no? Si karon dugay-dugay i-play naton ang ambahanon nga may tigulo usahay kag ang iban pa nga mga request kag mga pagpanamyaw bo ari nagali kada mo nagali sila diri ho, no? Amat-amaton ta na ni guro dayon ay. Hinga gawon ta na ni guro kay parang temprano pa. Temprano pa ubos na kung makakuan kita matalalapod naton play ang mga gusto naton iga o ng mga request kag ang aton nga mga talamyawon. Okay, sige. Si Junjun Blackjack Alpas Jr. siya mayong gabi bumbudan ginatamyaw ko gali ang ako nubya. Grabe consistent giniya sa pagtamyaw si Anubya. Si Susmita May Kibitis ang Sitio Bukalan Barangay RSB. Like Luta City kay ma-request ko tani isang ambanon nga barumbado. Elvera Hilogo, good evening bumbudan, pa-request ikaw ang ligaya ko. Watching from Firmville, Pahanukoy. Okay, Travis Cyrus Barba, mayong evening to all listeners, especially sa Ibo Bumbudan. Ari naman kami tune in. Palugpatami kay Tuto Travis, kag Mama Jing, Susan and Papa July. Ma-request kami dayon dandansoy kag bakya mo nening. Kag si Doc Paul Unyal, ari naman, no? Good evening bumbudan, kapamati kami sa Regent Alihis. Tamyaw ko lang si Marta, Mama Lors, Miggy, Polo, Chi kag Jess. Request ko dandansoy. Good evening bumbudan, shoutout sa Sula Hamandri family from La Carlota City. Okay, sige, Carl Alfred Sula Hamandre. Okay, ang iyang request kwan, Kuring ni Nining. Kuring ni Nining. Ayos ang Kuring ni Nining. Carl, okay. JK lang. Sige, JK. Ayos. Unahon ko anay siguro ang ang usahay. No? Ang request ni Sister Fe nga usahay. Kay daw siya gina pa ni siya nagapanawag mo. No way abigin do bag ulang nasabat ni Kim. Okay, sige. Ang usahay isa man mga ambanon banwa nga immortal man,
No, way na nagakakuan mo, way na nagakadula. Bisan na kantahon o pamatian naton subong, katahon lang sa gyapon pamatian, no? Ang ambanon nga usahay. Galing usahay, ang usahay mga kabiyan ng Cebuano word ina siya, no? Cebuano word ina siya nga kun sa Ilonggo pa ang busilingon sang usahay kun kaisa, kun kaisa usahay. Galing kaya ang kun kaisa ang usahay do hindi ko makita. Amo na banwa nga ang usahay diri mo hindi ko makita ang usahay. Sige. Sa pila pa ginaton ka mga Facebook viewers. Basi may mga request ka mo da ipadala nyo lang di sa comment section. Sa comment section sa Facebook live. Kag subong man, pwede man nyo ipadala mga kabyanan sa YouTube channel, no? YouTube channel sa Bumbo Radio Bacolod. Okay, sige. So samtang wala pa ang usahay, karon ko lang ipabati ang usahay, no, ni Sister Fe di Jesus. Una ko na ng barumbado, no, kay ang barumbado nakita ko diri mo. Ang request ni sino gani nag-request ang barumbado, si Blackjack. Okay, ari na ang barumbado. Sari-sari nga bisyo ang ako nasudlan, sangit sang pagkagaya sang akong ginikanan. Si nanay, si tatay mo sa kukini, ang tila ni bisyo ang ginapalabi. Halos adlaw-adlaw masunsun ang pagbiyahe, ang ila pagpalangga wala ko mabatiyagi. Diri ko kag natun-an ang bisyo, sinihan kag dikahan ang ginabalik-balik ko. Pinakadto sa diskuhan upod sa mga amigo, dili gid mapaiway ang pagkabarumbado. Pati na ang pagtuon ko kasipaan, ay ang huna-huna ko sa sinihan kag bitahan. Labi na kung nakita ko ang huplas nga larawan, daw dili gid mapanas sa akon panumduman. Sang ako ang hantong na nga lalaki, tinubuan sang luyag sa isa ka babayi. Wala gid makasalir ang akong mga diskarte, kay ang iya mga Ingles dili ako kaintindi. Diri ko kag natuid ang tanan, nga ang pag-ispila dili dapat pasipadaan, kay ang
Dan. Nanamo na siya. Ang barumbado. Na-misinterpretar lang ni barumbado. Ay, huwag sa mag-eskwela Santudo. Kundi, kuhan gid siya. Tumbalay gid siya sang inikinsindi sa English. 20 minutos na kilikan sa tag ng alas 7. Lilion tabi nga nga YouTube channel. Okay, ari. Ari si Jean Marie Tirol Dizon. Maayong gabi bumbudan, kada Domingo ikaw gid ginapamatian kabana ko. Si Ronnie Gallego. Kag Nanay Iling, liyag ko tukar sang usahay. Dili kami sa Canlaon City. Okay, ari na ang usahay. Kay amo maning request ni Sister Fe di Jesus. Usahay. Usahay makadamo ako na ikaw ug ako nagkahigagmay ngano nambuhon ko ikaw nambuhon sa kanunay sa akong kamingaw. Usahay magamahay ako nganong nabuhi pa ni kalibutan nganong gitiyaw di awan ang gugma ko kanimo usahay magamahay ako nganong nabuhi pa ni kalibutan nganong gitiyaw di awan ang gugma ko kanimo nganong gitiaw di awan ang gugma ko kanimo gitiaw di awan ang gugma ko Okay, salamat kid. Ayos na ta sa usahay. Bumbo Kim daw okay man, why man gin block sa niya Facebook. Ini mga ambahan ni Banwa ako kaysa gina mute no sa niya Facebook. Tungod sa copyright issue. Ari pagid sa aton nga YouTube channel si Mi Season. Good evening bumbudan, liog lang ko Tamyaw Season family kag tanan nga taga Barangay Mabini Pulupandan kapamatigid kag happy birthday sa nanay ko Mercedita Season para buwas. Request ko na yun, it's hard to forget. Okay, si Chinchin Revilla Bigno. Sabi niya, hi, good evening bumbudan, listening from Kabangkalan City. Please request ko kun balaan mo lang tani kag tamasak. No, ang balaan mo lang tani do lang alang na ang tamasak pwede pa siguro. Okay. Good evening bumbudan, patamyo ko Shirley Obas ang pinsan ko nga mama. Ako nga mama, I love you
pa-request babe. Ang ngalan niya din, Rasmur Ubas, pero lain niya ang Rasmur Ubas. Mayong gabi, Bumbudan, ginatamyo ko ang family ko dira sa Barangay Bata, family Dircana, Bernalis Lim, Al Marquez, Batukail, Anag Panamyaw Grazel, Bernalis Dilicana. Mayong gabi, Bumbudan, listening from Sabud Ilhas, Dingli, Iloilo, bao mga taga Dingli. Mayong na gabi. Zion May Muhana. Good evening, Bumbudan. Request ang lula ko ang kanta ni Virgilio Pirot nga Matinaw ang Langit. Liw ko na Kim Matinaw ang Langit. Kim kay daway ko di sa Matinaw ang Langit. Si May Gali, isang barangay Mambagaton. Salamat gid. Robin Scott. Good evening, Bumbudan. Ma-request si Papa ko Rodolfo Hermano sang kanta nga Once There Was a Love. Tinigid po hindi matukarang Once There Was a Love. Ginastop sang Facebook. Kay kapamatis lang ni Uto Rene Hermano. Kay katugnaw daan sang Chimpo, kag tamyaw man ko sang mga taga-Abuanan, Bago City. Good evening, Bumbudan. Ma-present naman kami ni Tatay Cap William Flores, Nanay Nilia Flores, Banak ko Sando Ginsataw, Nanay Lita, kag Tatay Bilar Ginsataw, Choy Ruming Salinas, nung Cesar Asildo, Tamaris Carbos, kag ang tanan nga taga-Barangay Zone 3, Pulupandan, request ko, Kantilay, kag kabuhi sang kabuhi ko, salamat gid. From Cora Flores Ginsataw, Kantilay. Mabugnaw ang langit, matinaw ang langit na da. No, kag ang Kantilay. Sige, good evening, Bumbudan. Pa-request naman balod sa Baybayon. Kapamati lang kami subong. Salamat gid from Ima Villarin. Buros Ligasan. Good evening, Bumbudan. Greet ko lang Lucino Ligasan family sa Lambuno, Iloilo. Kag Lisa Ligasan sa Meadows of Camilot, Estefania. Okay. Jimuel Pisa. Maayong gabi, Bumbudan. Ginatami ko sila ni Lola Leoning Rumay kag Julia Rumay kag Crusher, taga Crusher Murcia. Good evening sa imo, Bumbudan. Request lang ko Barumbado, Jumel Gumanit. Napatukan ko ng Barumbado. Daw kag good evening sir, pa-request kinsa siya. Kinsa siya daw itanaw tala na karon. From Rivera Garces Midis James. Okay. Ripagid, good evening, Bumbudan. Ginatamyaw ko lang tanay ang lola ko nga si Lola Elvera, si Lolo Morillo, si Tito Uming, si Jinjin, kag ang pamilya Jergos sa Barangay Sagasa, Roela Jergos, anay ka panamyaw. Ay na Isabel, maayong gabi, Bumbudan. Pa-shoutout kay Elsa Arsinas, ang Barangay Maaw, idol niya gid ka. Salamat, ay na Isabel. Good evening, Bumbudan. Tamyaw ko lang si Nanay Evangeline, inday dako kag kay Chay Maget, La Chica sa Alihis, Bacolod City. Subuman kay Benito Galvis ang Giwanon, Gimaras. Salamat gid. Ang nagapanamaw si Francisco Sinaon. Okay. Din pa ginto. Roelia Jergos, natapos na nabasahan ko na ni. Din pa gid si Christine Lois. Good evening, Bumbudan. Patamyo sa akong lola nga si Elsa Arsinas sa Barangay Baaw, Bago City. Gapamati sa subong sa Bumbu Radio. Pare ko sa iya paborito nga It's Hard to Forget. Karon dugay-dugay. Grazel Bernalis Dilican. Okay, nabasahan ko na ni. Nagapamatiin kami diri sa Barangay Bata. Therese Ann Rafael. Good evening, Bumbudan. Ginatamyo ko lang akong lola nga si Lola Ilis Tupas sa Barangay Cabao, Ginigaran nga. Pirmigid kapamati sa Bumbu Radio. Bakulod kag sa request na lang dayon liog Bumbudan sang It's Hard to Forget. Sige. Din pagindi. Juanito Daya, Jose Oy, o kon Josie Oy. Good evening. Ari kami pamati subong sa Block 17 Barangay Bata. Okay. Sige. Ayos. Unang ko na yung dandansoy, kay kagina pa rin dandansoy, tapos ang matinaw ang langit. Kag, ano pa gito kaning iban to? Dandansoy anaya. Yari ang ambanon nga dandansoy. Ako sa payaw, ugali kung ikaw hilawon, ang payaw di mo lang landaon.
maparo ugali kung ikaw uhabol sa dalan magbubul-bubul. Panyo mo kagining panyo kisi-kisi kay bihon ko ugali kung makasilo bana ko ikaw asawa mo ako dandan soy bayan ka ikaw pauli ako sa payaw ugali kung ikaw idlawo ang bayaw di mo lang lantawo. Okay, Dandan Soy, nagdulog sa oras 33 minutos sa nakaligad sa tag ng alas 7. Good evening, Bubudan. Tabi ako na family Baligwas sa 6th Street, Purok Tangkong, Barangay 7, from Bibs, Navarro, Ortalis, Baligwas. Kag subong man, mayang gabi man sa, mayang gabi Bubudan, ginatamiw ko sila ni Lola Yuning Romay, kag Julia Romay, taga Crasser, Murcia, from Jimwil, Pisa. Okay? Anak ko nagina, no? Din pagid. Gamitski Guerrero. Good evening, Bumudan. Kag sa tanan nga mga taga-palamati sa programa, ginatamyaw ko ang tanan nga taga-Payaw, kag sa tiyo ko nga si Sandra Rumo, pa-request kantilay kag Dandansoy. Ang Dandansoy, bago lang na play, no? Roland Canson, mayang gabi Bumudan, kag sa tanan nga lantaw sa FB Live, patamyaw sa asawa ko, Asil Canson, kag sa kabataan ko, Maria Jessa Canson, kag Francis Dale Canson. Pa-request ako sang baron nga ako namunit. Okay. Razel. Good evening, Bumudan. Request ko tadi, Pobring Kalindahaw. Nagapamating kami dito sa barangay, o sa Birang, Game Farm, Barangay Ginturilan, Valladolid, from Razel, Sibugan. Robs Ramos, it's Sunday night. Good evening, Bumudan. Patamyo lang sila ni Mrs. Solima Moncada kag Mrs. Marlene Sarmiento sa barangay Kalumangan, Bago City. Okay. Eleuterio Malacad, good evening, Bumudan. Pwede ka request ang matod mo. Madamag nga salamat. Ari pagid, Leonard Cinco Locsin. Bumudan, good evening, palikulang tamyaw sa akon nga hinablos nga si Andy Locsin, nga birthday niya subong. Request ng akon papa nga si Andy Locsin, the house of the rising sun. Hindi pwede mapatukar kay ginamute sa Facebook. Priscilla Gamboa, mayang gabi Bumudan, ginatamyaw ko si Imbong nga nagapamatingid subong. Sa YouTube channel sa Bumbo Radio, ari si Harold Barren, mayang gabi Bumudan, pa-shoutout naman from Candoni, Negros Occidental. Sheila Magbanwa, mayang gabi Bumudan, tamyaw ko lang si Badong Jansson sang Lekaluta City, salamat. Ari man din si Teres Ann Rafael sa YouTube. Okay. Verlin Jacobo, good evening, Bumudan. Kag sa tanan nga nagapamati sa barangay Ayungon, Valladolid, please greet my family Jacobo, kay sa tatay ko nga nagapamati subong Billy Jacobo, kag sa nanay ko nga si Elda Jacobo. Okay, ari pagid dig sa Salvacion. Good evening, Bumudan. Request ko gihilak. Ihilak ko lang sa tago. Kitchen Delight Confectionery. Good evening, Bumudan. Listening from La Carlota City. Tamiyaw ko lang Lula Evelyn Sula. Okay, sige, kag ang iban karon naman, no? Matinaw ang langit, ara na. Okay, sige abi. This time mga kabayan, ang ambadon nga ginapasikat ni Santo Anay ni
ni Virgilio Pirot ang ambanon nga may tigulo matinaw ang langit. Matinaw ang langit kung wala singgal ko. Maasul ang dagat kung tulog-tulog ko. Nanong na-disgrasya, sinapnay sang panat ko sa ang buot ko. Sa imo naanad ang buot kagdaw sa nabuyo. Tungod sang tratasyon nga labing maayo, wala makalambot at nga termino, nagpahayag ka na. Sing mga disgusto sang unang at timpo, ikaw ang nagtulong. Nga dili ka magpati sang sugyot kag sumbong. Wala mo oniri ang imo ginpulong, istira intonsis. Bayaan mo dayon, dili ko ikasintir ang imo pagbiya. Kay wala sa akon maghalin ng sala. Saksi pa ang langit, pirmado ang duta nga sa imo nakalin. Ang mortal nga sala, dili ko ikasinter ang imo pagbiya. Kay wala sa akon maghalin ng sala. Saksi pa ang langit, pirmado ang duta nga sa imo naghalin. Ang mortal nga sala. Matinaw ang langit, nagdulong siya sa oras 38 minutos sa nakaligad sa tagnang alas 7. Kanasing lang sa mga inoras. Yari na ang sunod nga ambanon, nga pabati naton ang may ang nag-request kagina sa ambanon nga It's Hard to Forget. Yari na ang imong request, It's Hard to Forget. I love you so much, ikaw akong pinalanga. You're the only one sa dughan ko kapag nag-iyak. I miss you so kung hindi ka makita. So please come back to me, bangod ako nagakagha. You promise me nga ako lang ang tanan. Until the end, imo ako pagaunungan. Where are you now? Nga ako gintalikdan. You left me alone, anugid ang kabangdanan. Now that you're gone, daw ano kasakit sa imong pagtalikod. I
I don't know how to live. I gave you everything, ginbaslan mo sang kasakit. Anong himuon ko, because it's so hard to forget. Kahit malimot, you're always in my mind. Ginahanduraw ka every day and night. Bisan pa matuod, you bring the sorrow in my life. Pagkapatunon ko, and I will learn how to survive. Now that you're gone, daw ano kasakit sa imong pagtalikod. I don't know how to live. I gave you everything, ginbaslan mo sang kasakit. Anong himuon ko, because it's so hard to forget. I gave you everything, ginbaslan mo sang kasakit. Anong himuon ko, because it's so hard to forget. Anong himuon ko, because it's so hard to forget. It's hard to forget. 42 minutos na kiligad sa tag ng alas 7. Madama pa kita sang iga pabati sa inyo nga mga matahom nga mga lalantunon banwa. Hindi ka mo maghalin, hindi mag-iskapar. Kay magabalik kita pagkaligad gilamang sa pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby! Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag, ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang. Mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduhaduaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio,
kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig, sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may gara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobal kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butanga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat o kon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tiyon sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo!
Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo mahibaluan angon sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management ukon paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, makompost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang multi-purpose environment cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang solid waste management program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay ukon cluster sa mga barangay. Sandig naman sa citizen suit provision sa Section 52, may gahom ang sinuman nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo batok sa kay sinuman nga nagalapas sa mga provision sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi kon sinuman nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga provision sang Republic Act 9003. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa idalom sang Republic Act 9003 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000 ag ang mga silot sini. Ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubtub 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtub 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian ang pagpatigayon o kon pagpadalagan, pagkolekta o kon pagbiyahe sa mga kagamitan na may paglapas sa operasyon nga pangpanilo o kon permit sandig sa RA 9003. Ginadumilian man ang pagsunog sang basura. Silot, multa nga 300 pesos tubtub 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtub 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian man ang pagpakolekta o kon pagpahanugot sa pagkolekta sang wala mabahin-bahin nga basura. Illegal nga pagpatukod sang balay sa open dump kag landfill. Silot, multa nga 1,000 ka pesos tubtub 3,000 pesos ukon pagkapreso sang isa tubtub 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Pagsimpon sa mga nabahin-bahin nga recyclable sa iban pa nga basura sa salakyan o kun bulutangan nga ginagamit sa pagpangolekta sang basura. Silot sa una nga paglapas, multa nga 5,000 pesos kag duga nga 5 tubtub 10% sang iya kabilugan nga kita sang nakaligad nga tuig. Magsunod sa layi, ipigan ang palibot bilang responsable nga katapo sang komunidad. Basta Radio, Bumbo! His Excellency, Most Reverend Patricio A. Bozon, SDB-DD, Bishop of Bacolod, sa iya imbitasyon nga aton updan ang Santos nga Rosario sang Bombo Radio Bacolod. Ako nagakalipay nga may mga initiatives, mga grupo, and in particular, may initiative gali ang Bombo Radio nga mag Holy Rosary every 9 o'clock in the evening. Kabay pa nga aton updan ang mga tumuloon naton nga nagapangamuyo paagi sa sini nga radio station sa pagpangamuyo sang Santo Rosario. Kabalo kita nga all through the history of the church, particularly in very difficult times, in times of the plagues and calamities, a Blessed Mother was always the first protectress of her children. So katahom, and I congratulate Bombo Radio for initiating this very, very beautiful practice of gathering our people, our listeners, to join in the praying of the Holy Rosary. Madaming salamat po.
Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan, nakaibalo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila, itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang Paradyo Bombo! Pabalik mga kabanan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan Bombo Harana kag iban pa 5 minutos sa nabilin kag magadangan kita sa tag ng alas 8. Ang mabugnaw ang lasang, may ara kada mabugnaw ang lasang. Kay ginamatin ang langit subong mabugnaw naman ang lasang. Jojo San Miguel. Good evening mo mudan, patamiyo ko lang si Boy de la Cruz dira sa Mansilingan kapamati kami di Subong. Okay. Mauli gid ako sa Antiki, may dugang request, no, karon lang dugay. Si Leonard Cinco Luxin. Good evening liwat bumbudan, request ko Kastilyong Buhangin. Alang-alang ng Kastilyong Buhangin, okay. Gina-block kita sa Facebook kung magpatukar kita sina. Ari pagid ano ni man, Windy Ansyong. Good evening bumudan, tamiyo ko gali si Papa Winnie, Mama Thelma, Bibi Jory, Inday Anilin, Tipay, Tito Willie, Tita Attorney, Wim, kag sa taga 30 nga nagapamati subong sa ibo programa bumudan. Request gali ni Papa matud mo from Damutan. Okay, sige. Bumbudan, good evening, pakitamiyo ko sa ilan na Nanay Milma, Tatay Tilo, kag sa mga hinablos ko sa kanduni. Sila Bibi, Angeline kag Jan Isla 4. Okay. Sige, Alberto Lindo, maayong gabi bumbudan, request ko tayo kabuhi isang pispis. Tamiyaw ko lang akon pangga kag family ko sa Tangob. Thank you, Gid. Ano tong kabuhi isang pispis man. Okay daw. Doon po nakabati isang kabuhi isang pispis. No? Pero sige lang, pagkitaon tayo karon. May request ka Gina pa ni isang udto ang request ikaw ang ligaya ko siya. Karon na lang sa gabi na. Ikaw ang ligaya ko. Mabuhay Singers!
Ikaw ang ligaya ko. Okay. Nakuha kita sa Facebook. Sa YouTube channel. Doon kaya sa YouTube channel, Bumbo Kim. May problema sa YouTube channel, ya. Sige ang YouTube channel. At sa Facebook live lang, nag-utod-utod. Kung hindi nyo makita na subong sa Facebook live, sa for sure, kung makanto ka mo sa YouTube channel, makita nyo ang ining programa. Okay, sige. Ikaw ang ligaya ko. Ang isa pa gito ka-request kag ginano ganito, mabugnaw ang talon. Doon natapos naman to. Away pa. Okay, kay naman tinaw ang langit yan, no? Sige, Abi, okay na ang mabugnaw ang talon. Mabugnaw ang talon by Virgilio Pirot. Ano yaharan na giniyang? Mabugnawang talong oras kahapunan, ang silak sa adlaw daw dili kita ang dahon sa kahoy kung huyok-huyok ko, ginabilang ko lang sa mukay ko. Tumangla sa langit, damdaman ay ako. Yaring nakahigit, orason ko. Kung wala ka lang kay sa akong magdisgusto, ikaw mangin akon, ikaw mangin akon, ako mangin mo. Matahuman gali ang balay na hiling, may tinakong ulat na magawing hiling. Ako ang nagsulat, pinpadala ko diri. Direksyon sang gugma, direksyon sang gugma, nasa imo perdi. Lupad ka na papiro na sunod sa subli. Dito ka humukpa sa kahinday kati. Pangkuton ka gani, maano ka diri. Direksyon sang gugma, direksyon sang gugma, atong pinagari. Ako ang naglangkat ng ko'y pangkutanong. Kung ang akong sulat, di mo nga napatong. Dugay na nga adlaw, inhulog sa puson. Wala sing notisya, wala sing notisya, umabot sa akin. Ako ang naglangkat ng ko'y pangkutanong. Kung ang akong sulat, di mo nga nabatong. Dugay na nga adlaw, inhulog sa puson. Wala sing notisya, wala sing notisya, umabot sa ako. Mabugnaw ang talon. Pasikat nga kanta ini nga kumpuso ni Virgilio Pirot.
Okay, tanaw ko ng iban pa nga mga talamyawon. Bumbudan, good evening. Ligo tamyaw kay Tatay Nardo kag Nanay Loni sa Kaliling, Kawayan. Pamatigid subong kag kay Ma'am Mildred Hilardi sang Barangay Mansilingan. Ang pagpanamyaw gikan sa kay Leo Siralbo. Okay, ari pagid bumbudan tamyaw ko si Hasmin Malunis gapamati gid siya subong. Thanks from Tatay Kali Malunis. Malala ko nung pagpamati kay Hasmin or Jasmine. Okay, may pagpamati ba na sa Salcido family dira sa Banwa sa Gidigaran nagpagpanamyaw Lynn Salcido. 7 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 8. Diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan Bumbo Harana kag iban pa. Ang iba pa natin nga talamyawon abi. Bombo Radio Bacolod. Paradyo Bombo. Mga kabombo, kadamuan sa ato. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo. Okay, pabalik mga kabiyanan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan na Bumbo Harana kag iban pa. Medyo na utod kita sa makadali. Di na ito ganing aton nga mga dugang pangatalamyawon. Okay, ayos na, natamyaw tanatanan. Ang bagulan ninyo nabatian to, amo to ang ambanon nga mabugnaw ang talon. Pero may request pagin nga kikina pa ini. Ang ari halad naton sa mga taga-Antique. Dahil sa mga utod naton nga mga karaya nga ari di sa Negros. Ang ining ambanon nga may tigulo mauli gid ako sa Antique. Sa marayot ka eskwela, malawit rin nga sa marayot nagaumbra. Galakas kang oras sa kanahigayon, sa masiot nga palibot magamo nga sitwasyon. Maulikid ako sa Antique, mapalikid ako sa lugar na matauhay. Maulikid ako sa Antique, ay nahiglaw ng gitaken, magturok sa balay. Ay kahiritlaw ang isda nga labas, ang linapwahan ka, linak ka nga lawas. Sus kahiritlaw, pandi kag siriguelas, ang atis kag kamunsil, singkamas kag payapas. Maulikid ako sa Antique, mapalikid ako sa lugar na matauhay. Maulikid ako sa Antique, ay nahiglaw ng gitaken, ang raha sa balay. Kung mahimo pa lang
nga sa aking pagpanaw. Madara ang mga butang nga nagapagtura kang kahitlaw. Kung halos pa lang nga sa aking paglagaw, mapalong nagpagpalangka, nagkapapuhin kang kaminga. Makuligid ako sa antike, mapaligid ako sa lugar na matauhay. Makuligid ako sa antike, ay nahitlaw rin gitaken kay tutok kag inday. Ay kahitlaw ang dapya kang hangin, ang mga huminga sa pispis kahalin. Sus kahitlaw ang paray sa taramnan, ang pagsalad kang adlaw, ang pag-ugsat kang bulan. Mauligid ako sa antike, mapaligid ako sa lugar na matauhay. Mauligid ako sa antike, ay nahitlaw ng gitaken, marigo sa baybay. Mauligid ako sa antike, mauligid ako sa antike, mapaligid ako sa lugar na matauhay. Mauligid ako sa antike, ay nahitlaw rin gitaken kang raha sa balay. Mauligid ako sa antike, mauligid ako sa antike, mapaligid ako sa lugar na matauhay. Mauligid ako sa antike, ay nahitlaw rin gitaken kay nanay kag tatay. Mauli gid ako sa antike. So ara na no, napatukaran naton ang request sa mga kultura naton nga taga-antike, ang ambanon nga mauli gid ako sa antike. Basta wala na pandemic kag wala na sang COVID. Ayos ang pag-uli sa antike bisan na pirmi-pirmi. Ang importante may inugpliti. Okay, sige. May request kay ginang nga matud mo. This time kabiran another song, Visayan song nga may tigulo matud mo. Okay, dali gid lang ang matud mo daw hindi may ara pa gini ko. Sige be. Matud mo dabi, matud mo. Okay, sige be. Matud mo ako imong unuhan, mahalong hangtod sa lubnganan. Kalipay ang akong gibati, kay bugtong kang bahandi, nining kinabuhi.
ang akong pagtuo nga matumon ang atong mga damgo kay aniyak ka man nining kiliran bulawanong pagpanggap ng kunkunan dili mabalhin pitik ning kasing-kasing kung talikdan mo ako magpabilin sa arko nga walay makababag sa atong pagminahalay akong pinangga why sukot ang akong pagtuo nga matuman ang akong mga damgo kay aniyak ka man nining kiliran bulawanong pagpangga ng kunkunan dili mabalhin pitik ning kasing-kasing kung talikdan mo ako magpabilin sa arko nga walay makababag sa atong pagminahalay akong tinangga sa atong pagminahalay akong pinangga. Okay, matud mo. Now, nagdulong si oras 19 minutos ang nakaligan sa tagda nga alas 8. Bumutan, good evening. Liw ko tayo diri sa Western Bikutan, Taguig City, Manila. Sina DJ Nonoy Aliyah, Lorena kay si Nining, ang pawang laba. Liw patungo sa baile ni Virgilio Pirot. May ara na baile. Okay. Sige. Tanaw lang na karon ko may baile. Ang iban pagi daton nga mga talamyawon karon dugay-dugay no sa aton nga Facebook live. Sa hindi maka-access karon sa Facebook live, pwede ka mo magkakadto sa YouTube channel sa nga Bombo Radio Bacolod. Sige, this time ang ambanon nga ginapasikat ni Cesar Barreta, may tigulo, Babe. Una ko pala ikaw makita, Babes ako sa imo may luyan na, bisan madamo pang mga istorya, nga ikaw may arapang iban nga palang ka, kagako wala gila magapati.
Wala man lang ako sang nakita. Isa kagabi nga ikaw